katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hinali naman nga nagsulod sa kaisipan ko ang halok ni Dante. Ang iyakos sa akon. Kagtagsa nga madumduman ko ina. Tuman nga kainit ang ginabatsyag ko sa akon lawas. Ay, hindi ko gid mapunggan ang ginabatsyag ko. Ay, mahamok ng tulog ni Lola. Magwa na ako. Kadtuan ko si Dante sa payag. Ari na ako sa payag. Karon, patsyon ko ang dala ko nga sulo. Masulod na ako. Si Dante, nagakatulog sa papag. Kag maigo siya sang kasanag sang kingki, nga ginapulawan niya. Nagabarikutot siya nga nagakatulog. Ayhan, tungod sa katugnaw sang gabi. Patsyon ko ang kingki. Ara, madulom ng sulod sang payag. Karon, ubahon ko ang akon bayo. Ara na. Wala na ako sang hapin sa lawas. Karon, mahigda ako sa papag. Mahulid ako kay Dante. Wala siya makabatsyag. Hakson ko siya. Isaylo ko sa iya ang kainit sang akon lawas nga ginatugnawan. Sino mo lang... Ako ini. Maris? Oo. Ako matuod, Dante. Maris?
Maris. Dante. Nalipay ka man bala. Wala sang tupong. Maris? Nano ka? Hinali lang ang nagsakit ang puson ko. Ha? Nga. Ambot. Ay! Kasakit! Ay. Kasakit, Gid! Ano lang buhaton ko, ha? Hindi ka magkabalaka. Malipas lang ini. Hindi mo makuha sa ako na magkabala ka. Tungod mahal ko ikaw, Maris. Ano ini? Hinali lang nga dadulang kasakit nga ginabatsyag ko. Sang nabatian ko ang ginhambal ni Dante. Oh! Ba? Na nagbukas ang pwertahan? Oh! Lola! Siya si Lola mo? Oh, tabunan ko sang bayong akon lawas. Anong ginabuhat mo, Maris? Lola! Ginahigugma ako ni Dante. Kaginahigugma ko man siya. Wala ka makahibalo sa ginapanghambal mo! Oh, Lola! Hindi ka lang kuntani magpangaki. Oh, ginasugan niya kami ni Dante. Ay! Uy, Diyos nga maluluyan! Si Lola, nagatulog siya sa kilid ni Dante. Hindi. Si Dante, may marka nga pula sa kilid niya. Lola, anong buot silingon sini? Nakahibalo ka na kung ano ina, Maris. Sa diin mo nakuha ang marka nga ina, Dante. Ambot. Wala akong makaibalo. Wala man akong makadumdum. Subong ko lang gani ini natalupangdan eh. Basi ko nakuha kong marka ngayon eh. Sang nadulahan ako sa pangalibutan. Kuskuson ko ang marka nga ini. Nga daw dugo sa kapula. Maris, masakit. Tama na. Tama na. Kinahanglan mo nga mag-upod sa akon, Maris. Hindi ko mahimo nga bayaan si Dante, Lola. Mas makapaayo kung bayaan mo siya. Mag-upod ka sa akon. Hindi! Hindi ko pagbayaan si Dante! Hindi ka magkabala ka sa akon, Maris. Ari lang ako diri. Hindi ko ikaw pagbayaan. Apang Dante! Magsugilanon ka mo ni Lula mo. Hambala siya nga maupod ka sa akon buwas sa aga. Mahalin kita sa doog nga ini. Dalon ko ikaw sa banwa. Dante? Isuksok ng bayo mo. Kag mag-upod ka kay Lula mo. Babalik ako. Makuha lang ako sang akon mga gamit. Mahalin kita diri subong gid. Bahala ka. Mahulat ako. Himuson ko na ang akon mga gamit, Lola. Kag sa diin ka makadto. Kinahanglan ko pa balang ihambal? Nabatian mo man ang ginhambal ni Dante ka ina. Dalon niya ako sa banwa, Lola. Lola, pwede ka man nga mag-upod sa amon kung gusto mo. Sugot man si Dante. Wala ka makahibalo sa ginapanghambal mo, Maris. Ikaw ang hindi makahangop, Lola. Tungod hindi mo gusto nga hangpon ang balatyagon ko. Tungod siradong kaisipan mo. Maris? Wala siya maakig. Ngagin pataasan ko siya sang akong tingog. Sa baylo, makita ko ang kaluoy sa iya mga mata.
Sa diin bala ako nagkulang. Sa diin, ginhimo ko ang tanan nga bahimo ko. Apa nga nagdagat pa sa amo sini ang tanan. Oh, Lola, Maris, apo ko. Paano ka na lang subong? ay, hindi ako makahangop sa imo, Lola. Gintinguhaan ko nga taguon sa imo. Bahin sa kamatuoran sang imo pagkatawo. Apag abot ko nga ang naglambot gihapon sa amo sini. Gani subong, kinahanglan nga mahibalan mo na ang matuod. Oh, Lola? Madamo ka sang dapat nga mahibalan kag mahangpan, Maris. Oh, bahin sa ano, Lola? Bahin sa matuod nga kamatay sang mga ginikanan mo. Ang bahin sa rason, kun nga ang temprano pa ako nagretiro bilang manunodlo. Ang bahin sa pagtutok ko sa simbahan, kag pagkapihot sa bulag nga pagtuluhan. Oh, Kinahanglan mo man nga mahibalan ang bahin sa mga ginakahadlukan nga mga tinhuga. Kagang bahin sa ginasuksok mo nga kulintas, nga ginatsuksok mo, tagsa nga magsalakay sila. Apang labaw sa tanan, kinahanglan mo nga mahibalan ang bahin sa mahimo nga madangtan sa natabo sa inyo ni Dante subong nga gabi. oh, ha? Ano ang buot mo silingon, Lola? Maris, ikaw isa ka aswang, Maris. Oh, ano? Naghalin kita sa kaliwat sang mga aswang nga nagakilala sa kabuhi sang tawo. Kag tungod mataas ang aton pagkilala sa kabuhi sang tawo, gintinguhaan sang aton kaliwat nga hindi magpamatay o kon bang biktima sang mga tawo. Natukiba namon nga sa pihak sang kamatuoran nga ang pagkaaswang isa kakaliwat nga hindi malikawan. Kagang aswang may ikasarang gihapon nga magpili sang banas nga usuyon niya sa iya kabuhi. Kagintinguhaan niya nga panindugan. Kagintindugan man namon. Kag pati na ang mga nauna pa sa aton.
ang kasuguan nga ginadumili, ang magkaon ukon magpanakit sang tao. Si Apoy, ang aton katigulangan, amo ang nagpasimbono sang amo sini nga disiplina sa mga aswang. Ginadumili gid niya sadto ang pagsalakay sa mga tao. Apisar nga amo na sina ang ritual nga naandan. Gintinguhaan namon sang amon kaliwat nga anaron ang amon kaugalingon nga magkaon sang unod sang sapat sa baylo nga unod sang tao. Hindi man pareho kanamit sa unod sang tao. Apang gintinguhaan namon kagintunan nga kaunon lang amo ang unod sang sapat. Sa handom nga mapabilin ang kalinong sa tunga sang tawo kag mga aswang. Bisan nga nakahibalo kami nga ang pagkaon sang unod sang sapat makapahuyang sang sistema sang amon lawas. Kag posible nga temprano ang amon kamatayon. Samtang ang pagkaon sang unod sang tawo makapalawig sang kabuhi sang mga aswang kag makapaayo sang sakit kag sang iban pagid nga ginabatsyag naton nga mga aswang. Magabian sa dagarinyos pagkumati ang magabatarong sumukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Fast Radio Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Nilda. Nagapanuigo na siya sang 63 anyos. Ang kasaysayan nga gusto niya handurawon paagi sining palatuntunan
Iya sa iya hinablos nga ihinago lang naton sa ngalan Faith. Sa ila lugar may katubo-tubo si Faith nga naginsuod niya nga abyan. Tawgon lang naton kay Brian. May utod si Faith nga nakapamana sa negosyante sa Manila. Kagagod nga hindi na silang magbulagay sa iya pamilya, ginkuha siya sini. Sa laktod, didto nagtapos si Faith sa iya pagtuon kag nakaangkon sang trabaho. Tubtob na nagdesisyon ini nga magtukod na lang sa iya kaugalingon nga negosyo. Kag antes niya ini ginsuguran, nagdesisyon siya nga magbakasyon sa iya dutang na tawhan. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan sang paghigugma ni Faith nga ginpasakop ni Nilda. Kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Nagapasulod na ako sa aming banwa. Madamo na sang ginbang-o. Apang may ara man nga nabilin nga amo man gihapon. Pareho sang malabayan ko nga mga talamnan sang humay. Kag madasig nga nagapanumbalik sa kaisipan ko ang mga hitabo sadto. Sadtong napulo katuig pa lang ako. Kaupod si Brian. Kag 13 anyos na siya sadto. Dasiga balang paglakat, Brian. Para nga makalambot na kita dayon sa likod balay ni Lola Tinay. Para bala nga makapanguwa na kita sang labog-labog. Madamo sinatid to sa iya sa Arguelas. Kaya abla nga kay nay simo maglakat man. Bala mo na gid na nakasakit ang tiil ko. Kay ikaw manabi mo, ikaw gid ang nagdala sang bike. Ginasilingan ko gid nga ako na lang. Pero nagapamilit ka gid. Hindi ka man makaibalo maglikaw sa lubak-lubak na dalan. Di kundi natumba kita pag naipit ang tiil ko. Hungod ko to, haw. Naton uyaya ka gidya. Dira ka na gani, ah. Ba? Faith? Kulata ako! Sunod lang! Wala gid pirmi padaog si Brian sa akon, ah. Kag isa siya sang nagahatag sang excitement sa akon subong. Madugay na nga wala kami sang komunikasyon. Ginpangita ko siya sa Facebook. Apang wala siya sang account. Apang swerte nga nagkitaay kami sang abya niya. Kag siya ang nagsugid sa akon nga single paghihapon si Brian. Kag siya kuno ang nagadumala sang kadutaan nila. I-surprise ko siya, ah. Ba? Makita ko na ang suba. Kag hindi ko gid malimtan. Kag wala pa ako nalipat kung sinong may kahimuan. Kung nga ang adjutayan na lang ako malumusad to. Siguro, sagad-sagad gini maglangoy si Fit mo. Hindi ba lang ang balina? Masarangan niya nga tabukon ang Pacific Ocean? Mayo na lang ang balyena, eh. Sang sa imo nga sapat. Sapat? Ako? Kagwapo gali sa akon nga pagkasapat, eh. Gwapo ka, haw? Nyek! Kung gwapo ka, ano na lang ay hanang itsura sang malaway? Laway gali, ha? Kung magdako kita, hindi ka gin mag-crush ako na. Eh, hindi tagid kaya pagsapakon. Yak! Kangilad! Makrush na lang gid ako. Sa imo pa? Abita man na. Maguntat na ka mga duwa. O tiyan na. Malangoy kita sa suba o kung hindi. Malangoy eh. Pero ako, dito ko yamali, no? Sa dako nga sang kahoy nga nagayong-yong? Oo eh. Ati, maupod ko ah. Game ko ya. Hoy, ano ka? Ginadilian bala kita nga maglumpat halindira. Kay delikado. Basi bala kung sala ang aton pagtupa sa tubig. Mabali gid kita. Hindi gani.
Mas lala pagid ang matabo sa aton. Ikaw, Goro, hindi kaya pwede. Kahit di bata ka pa. Kami mga barako na kami Ikaw na lang to isang maglumpat Kay bisan niya mabakirasan ng naong mo, wala kaso. Kay man, malaway ka naman nga daan. Hindi ka mo, hindi. Ako na lang Ba? Ato na siya, oh? Suya, gid ko ni bala kay Paulo mo. Katikalon. Ay, naku si Papa Kahoy! Hala? Nagsaka na sa matuod, oh? Padayaw! Lumpat na! Anong patin man ko? Oh! Hala? Nagsalom sa matuod? Kanami! The best! Ikaw naman yan! Oo! Uy, sige ka Saka gid bala sa kahoy. Kay isugid tagid ka kay Chay Aluna. Ikaw balaw mo? Para matilaw gid lang ko. Hala! Sige gid Hoy! Wait! Hindi ka magsunod sa amon Kaya basi ko hindi ka madala sa mga sanga. Che! Laway! Masaka man ko bala sa kahoy. Ipakita ko kay Paulo Laway nga masarangan ko man ang ginahimo nila nga duwa ni Brian. Nan, ari ang kahoy ay masaka man ko bala. Ari na ako sa ibabaw sang kahoy. Kag nagatungtong na ako diri sa sanga. Hindi! Hala? Hinali lang ako nga ginkulbaan Kataas kali katama Manaog na lang ako Hala? Mabali ang sanga! Mamahalod ako! Mahalod ako! Hindi ko makabot. Masakit na kapag na sa ako natin. Naglahanap lang ako tumakandiin. Okay ka lang? Dalukay ko sa takas, ha? Na? Mahigali kay ginasuka mong nainom mga tubig? Ito sa buwang kabi mo. Wala ka din nagapamati. Nagambal na gid ko nga hindi ka madalas ang sanga. Nagsaka ka pa gid. Laugot ako sa imo Kag kinasumpa ko. Kaugtan ko gid ikaw tubtub sa
Sa diin ay hanang buisit nga to. Sa sobra ko nga likaw kay Paulo, nalimitahan naman ang pagkitaay namo ni Brian. Ay, dito ako madiretso sa balay namon sa doa. Sa diin, ang naga-istar subong, amo ang tiya ko, si Chaynilda. Nakaabot, gid man ako. Faith? Si Chaynilda. Nalipay gid siya nga nakita ako. Ay, manahog na ako diri sa salakyan ah. Ginpatinloan ko na ini nga daan para bala nga makapahuway ka na lang dayon pag-abot mo. Ay, Chay? Amo na balay nang ginapatukod ninyo nga balay? Ay, huo, Faith. Sa kaluoy sang Diyos, nagtinguha man ang pakaisa mo nga makapatindog sang amon kaugalingon. Pero wala man namon ginapabayan ang balay ninyo nga ini 3 ka beses sa isa ka semana, ginatinluan ko ini dire. Madamo gid nga salamat, Chay ha. Faith, kung makapahuway ka na karon, saylo ka lang sa balay didto ka lang magkaon. Sige, Chay. O sige na, mapauli na ako ha, para nga makadigamo pa ko. Okay Sige day, amo na ko. Mapahuway anay ako Pagkatapos, makadto ako sa farm nga ginadumulahan ni Brian. Excited na ako nga makita ang long lost best friend ko. Salamat. Ari na gid man ako sa farm. Kilala ko inang lalaki nga nagatulog sa akon. Wala pa ako malipat sa iya. Inday! Hey! Ikaw ni Day! Ikaw ni? Ay, hindi. Ako si Bea Alonso. Ay, wala kang yapon nagbago na pa? Piliya kang yapon? Kamusta na, Day? Madugay man nga nakabali ka ba? Si Brian? Sa diin siya? Ay, ato sa kwenta na, Day. Oh? Nagabreed gali ka mo gihapon sang kabayo? Ay, oo, Day. Kay man maayong bakla na Ay, anay ka pala, Day, ha? Kay radyohan ko siya. Ay, hindi na lang, Ha? Ay, naman, Day. Gusto ko nga sorpresahon ang abyan ko. Kaduan ko na lang siya. Ay, sige, Day, ha? Ikaw ang bahala, Day.
Sako siya sa ginabuhat niya. Ay, mahinay ako sa pagpalapit sa iya. Nagatalikod siya. Ay, ari na ako sa likod niya. Tabunan ko sang akon mga kamot ang mata niya. Ba? Siro ka? Takta. Wala ako sa ideya. Tilawi lang. Danica? Hindi. Iris? Hindi. Jenny? Kadamo na kalis ang babae mo subong? Chicks boy ka nagali? Siro kakit bala? Ba? Faith? Ay, grabe. Ikaw gid. Kinakwat niya ako kaging tiyog-tiyog. Oy! Tama na ha! Nagalingin ang ulo ko! Hamak mo ha? Ang sipunon nga bata kang tama ka kunit ka nagatabid-tabid sa akon sadto. Amo na sili subong? Isa na ka matahong nga dalaga? Kagang niwangit nga bata? Nga daw paya ang gunting sang una? Matsyong-matsyo na subong? Salamat kita, salamat. Ikapila ka na nga naghambal sina. Next to Jenny, Irish, kag Danica. Sinoy na sila? Mga abyan, friends. Friends? With benefits? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagid ninyo sa pagpamati, ang kasugpon sang kasaysayan ni Faith, gagin pasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bumbo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini matagaan sa bastan. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Amo na gali ining balay ninyo, Rob. Bisan malayo sa syudad, apang matahom.
Katahom sang palibot. Rob? Di nagaling veterinary hospital sang amay mo? Madamo siya sa mga branches nga napatindog. Ginbutang niya ini sa lugar nga madamo sang tawo. Sa sina, hindi mabunlayan ang mga tawo sa pagpangita sa mabulong sa ilang mga sapat. Kag may mga assistant si daddy, gani hindi siya tama kasako. Masako lang siya kung magpamakal siya sa mga bulong sa syudad. Anong matabo kay Marta? Mabalik bala siya sa syudad? Ambot lang. Wala ko ba kayo balo sa ilan ng bala ni daddy? May nakita ako nga bumbilya sa gwa sang kudal. Para sa ano ina, Bard? Para ina sa imo. Sugod sa madula ka, ginpangita ko ikaw. Apang wala ko na ikaw makita, Marta. Gani nga nagbutang ako dira sang bumbilya. Kaginapasiga ko kung gabi. Agud nga makatultul ka kung magpauli ka diri nga madulong na. Bard? Nga, Marta. Nga nadula ka nga wala man lang magpaalam sa akon. May sala ba na ako sa imo? Wala, Bard. Wala ako sang handom nga maghalin nga wala makapaalam. Apang may natabo sa kabuhi ko nga wala ko pa masugid sa imo. Kagsubo nga nakabalik na ako. Masugid ko na ang tanan. Sang adlaw nga naghalin ako, nagaplano ako nga isugid sa imo ang tanan. Apang wala na ako makabalik. Bangod nga nadakpan ako sa mga tawo nga ginapanaguan ko. Ano? Anong buot mo, Silimon? May tawo ka nga ginapanaguan? Silang nagahandom sa pagpatay sa akon. Ganigin panaguan ko sila. Kag-amuin ang rason nga nakalambot ako diri sa pagpanago. Kag nakilala ko ikaw. Kuna mo, sino ang mga tao ngayon nga nagahandom sa pagpatay sa imo? Una sa tanan, hindi ako si Sheila. Isa ako ka singer sa dako nga nightclub sa syudad. Si Martha ang ngalan ko. Martha the Songbird. Amoy nang panawag sa akon. Nakaangkon kami sang relasyon ni Sherwin katag-iya sang nightclub. Naglaom ako nga ginahigog baliya ako. Kag mapakasal kami sa pila ka adlaw. Apang sang makahibalo siya nga nagadala ako. Naglain ang pagkabig niya sa akon. Kinkaugtan niya ako. Ginpasibangdan niya ako. Ngalain ang tag-iya sang akon anak. Ginpasibangdan niya ako nga nagtraidor ako sa iya. Naghandom siya nga patyon ako. Kag nagkuha siya sang isa ka singer sa isa ka nightclub, agod nga islan ako. Gani na akig ang tag-iya sang amo nga nightclub. Daan na sila nga magkaaway ni Sherwin. Kag sang gabi nga ato mismo, ginsulong sang tag-iya sang nightclub, ang club ni Sherwin. May dala siya nga mga tawo. Kag may natabo nga tiruhay. Kuntani, isa ako sa naigo sang bala. Kung wala ako ginguyod sang bag-o nga singer nga ginatawag kay Ellen. Hindi man gusto si Ellen nga maumid sa among nga gamo. Gani nagpalagyo man siya. Kagindala niya ako.
Kag si Sherwin, nagpadayon sa pagpangita sa amon. Gani na isipan ni Ellen nga makadto sa ilang nga probinsya. May lolo siya dito nga buhi pa. Kag dito kami nagpatulong. Ang iya lolo, amo si Lolo Bob. Mabuhot siya. Kag pati ako, gingkabig niya nga daw sa apo. Palinong kami nga nagpuyo dito. Tubtob nga nagbata ako sang isa ka lalaki nga ginatawag kay Michael. Nagsulat sa ako ng akon isa ka abyan. Nga si Sherwin, nagapadayon gihapon sa pagpangita sa akon. Kag ginapaayam ni ako sa iya mga tinawo. Nahadlok ako nga madakpan. Kag pating akon anak, mahimo nga maubin pa. Kani, ang ginhimo ko, ginbilin ko siya kay Ellen. Kag nagpalagyo. Agod kon makita gid man ako. Hindi madalahig ang akon anak. Kag pati man si Ellen. Nakaabot ako sa terminal sang salakyan, pakadto sa probinsya. Nagsulod ako sa isa ka kalanaan nga ato dito. Kag nabatian ko nga nagapangita ka sang isa ka kabulig para nga magtrabaho sa imo. Kag amo man sa imo balay. Nagbiling ka sa imo kilala nga tag-iya sang palamahawan. Nga kung makakita siya sang pwede mo nga mahimo nga kabulig, pahibalon ka lang. Nagsulod sa akon kaisipan nga ako na lang mapresentar nga kabulig mo. Nakadumdum kasi na, hindi bala? Oo. Nakadumdum ako sina. Kaya daw sa idigani ako makapati nga nagpresentar ka bilang trabahador sa akon uma. Samta nakita ko, nga daw hindi mo kaya. Apang nagpamilit ka kid, gali gindala ko na lang ikaw diri. Kag bagod basa ako sa akong trabaho bilang isa ka veterinaryo. Kag wala sa may maatipan sa nga akong anak ka si Robin. Ginhimo ko na lang ikaw nga timbang diri. Oo, Bard. Kag liwat ka naglinong ang kabuhi ko. Kag nagpati ako nga hindi na pag-ayamon si Ellen kag ang akon anak. Kag kung makita ko si Robin, madumduman ko ang ginbayaan ko nga anak sa akon abyan. Apang wala ko pagsaligi nga matun-an ko ikaw nga higugmaon. Hindi ka mabudlay nga higugmaon, Sheila. Ang matuod, sa una ko pala nga pagkakita sa imo. Nakahibala ako nga nakita ko ng babae nga amo lang makatupong sang pagpalangga sang akon asawa nga napatay. Gani ginhagad ko ikaw nga magpakasal. Kag nalipay ako nga nagpasugot ka man. Bard, natun-an ko man ikaw nga higugmaon. Kag nalimtan ko na sang lubo si Sherwin, ang amay sang akon anak. Mapinta siya. Kag wala siya naluoy sa mga tawo nga nagahatag sang problema sa iya. Anong natabo sa iya? Napreso siya. Napatay niya ang karibal niya nga tag-iya man sang nightclub. Amo gali. Kag sa pihak naman nga bahin, naisipan mo nga maghadin. Kaya wala na sa sabay mahimo. Para sa imo, hindi bala.
madamo siya sang kwarta, Bard. Kag amo inang ginapahulag niya, agod nga makapadayon siya sa pagpangita sa akon. Tao niyang nagaayam sa akon, Bard. Apang sa gihapon, nagapati ako, nga hindi siya makatultol sa lugar nga ini, nga ginpamaguan ko. Likom sa imo, nagpanawag ako kay Ellen. Agod nga hibaluon ang kahimtangan sang akon anak. Kaginsugin niya sa akon nga may mga tao nga nagapamangkot kung nakakita sila sa akon. Gani, nagpamatod ako nga paapason diri si Ellen kagang akon anak. Bangod nagaplano na kita nga magpakasal. Kagluyag ko, ari sila diri, kaupod sang akon anak sa adlaw sang aton kasal. Nagsilin si Ellen nga sugaton ko sila sa terminal sang bus. Apang nagbagong ako pamatod. Basi kon makita ako sa mga tao nga nagasunod sa akon, kag matultulan pati ang akon anak. Gani, nagpanawag ako liwat kay Ellen. Apang wala ko na siya mahambal pa. Utod ang linya. Gani nagpauli na lang ako. Kag samtang nagapauli ako, nagbatsyag ako sang kakulba. Kaginali lang, may salakyan nga nagasunod sa akon. Nagdulog ini sa akon atubang. Nagwa ang mga tinawo ni Sherwin. Kaginpasulod nila ako sa salakyan. Apang nagpamatod ako nga hindi magpadakop sa ila. Gani sa makakita ako sang tsansa. Sang may nasugata sadto nga truck ang salakyan nila. Kag nagminor sila. Naglumpat ako sa salakyan. Kag nabatsyagan ko pa ang pagtupas ang akon ulo sa bato. Kag amula inang natandaan ko, Bard. Sang magbugtaw ako, nakita ko nga bali ang akon isa ka kamot. Kag nautod ang akon isa ka kumalagko. Tanawaw. Apat na lang nabilin sang tudlo ko sa akon kamot sa tuo. Apang ginapasalamatan ko na lang, tungod wala pa ako makumpol. Ang akon nawong, ang kapihak sini, nadunot. Kag ang kapihak ko nga dulunggan, nagkiwi. Kalaw ay tulukon sang akon nawong nga pihak, Bard. Amo ina nga ginatabunan ko sang akon buhok. Kag nagagamit ako sang takurong. Agod matabunan ang akon pihak nga nawong. Ay, sa tanan nga tion, napinsaran ko nga hindi pa ako luyag nga mapatay. Nadumduman kong ako na lahat. Hindi ako makatalikod sa iya. Tungod na kahibalo ako, nga bisan patay na ako. Hingabuton gihapon nilang akon anak. Ay, Bard. Amo ini ang bunga sang akon pagtraidor sa iya. Subong, nagatrabaho ako sa ospital kung gabi. Kag nagapanago kung adlaw. Kag ako, nagapangita man sa imo sa adlaw-adlaw nga tanan, Sheila. Apang wala sa may makasugid sa akon kung satiin ka. Kag kung ano na ang natabo sa imo. Nga aga wala ka magbalik sa akon, Sheila. Nakahibalugid ako nga may mabulig ako sa imo. Mabaton mo pa balagi hapon ako, Bard. Sa dagway ko nga ini. Sa likom ko nga gintago. Mabaton mo pa bala ako.
Kinpapati ko lang ang akon kaugalingon nga nadula ka man sa kabuhi ko. Magpati ka sa akon. Wala ko ikaw nalimtan, Bard. Sa ano ko ikaw malimtan? Kung nabilin ko sa imong akon kasing-kasing. Bard, sa sulod sang tuman kalawig nga panahon, nag-antos ako sa kahidlaw ko sa imo. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga